Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 19, 2023. Campaign period nagsugod na. Mga parulado nagpagsapop sa bloodletting activity sa Santa Barbara. Mga aktibidades sa semana sa mga mangunguma ginpalayag. Isa patay, isa kritikal sa pagpinunanay sa barangay Walang Lambunaw. SBNCHS YESO members naglunsar kabasurahan ng Bayan Project. Hugot ng ginapanundong ka Commission on Elections sa COMELEC nga sundo na ang tanan na ginapatuman nga rules and regulations, partikular sa pagbutang ka campaign material sa designated nga common poster area o kung sa vicinity ka barangay hall. Makatpatapik lang ka poster sa tarpaulin sa pribado nga propiedad kung may panugot ka tag-iya o kung tagbalay. 2 by 3 feet ang maximum nga kadapuon para sa tarpaulin na may nakabutang nga paid for by. Kag hindi naman dapat magsobra sa long size bond paper ang kadapuon ka flyers. Kag 25 ka piso ang igasto sa kada botante. Ginapangandaman ka COMELEC na kung nakaluwa sa premature campaigning, base sa vote buying pa ma-disqualify. Ang campaign period ang magalawid lamang sa 10 ka adlaw kag matapos sa Oktubre 28, 2023. Campaign period nagsugod na. 44 ka-blood units ang natipon sa bloodletting activity sa Santa Barbara Covered Gym, Oktubre 19, 2023. Ini ang ginpatigayon ka Local Government Unit, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kaupod ang Iloilo Province Parole and Probation ka 2nd District, kag 4th District sa Iloilo kag Philippine National Red Cross. Iniangot man sa pagselebrar ka ika-29 nga National Correctional Consciousness Week. Subong man ika-49 na ini nga Santa Barbara Palanga ko bloodletting activity. Kag sa Oktubre 20 nga bloodletting, iga-sponsoran naman ka mga parolado gikan sa 1st District. Samtang 4-piece beneficiaries naman ang ma-sponsor sa bloodletting activity sa Oktubre 22. Mga parolado nagpasakop sa bloodletting activity sa Santa Barbara. Sa DYIS FM 106.7 Radyo Pisina Program ni Ugyon Cordero, gintalakay ni Agricultural Technologist Alfredo Clyd ang mga aktibidades sa simana sa mga mamuma. Isa sa mga aktibidades sa pagsilbrar kag Pride Santa Barbara kag Kahiluwayan Festival. Sa tiun ka simana sa mga mamuma, may patigayunan nga search for outstanding oldest and youngest farmer. Outstanding Farmers Association, Outstanding Farmer of the Year, kag ang pinaka-contest. Pero kag biggest sap-up, biggest kalabasa, kag biggest ang palaya. Mga aktibidades sa simana sa mga mangunguma, ginpalaya. May nagluntad nga pagpinunanay sa Barangay Walang Lambunaw, Iloilo, alas 9:22 sa Gabre, Oktubre 18. Mag-utod ang duha ka sospek kag mag-utod man ang duha ka biktima. Kagsuno kay Police Major Jojen Swigay, Hepe Kalambunaw Police Station, nadulaan gid sang kabuhi ang isa sa mga biktima kag critical naman ang isa sa Lambunaw District Hospital. Samtang at large naman ang duha ka sospek. Pamatian ang interview ni Ugyon Dina kay Police Major Swigay, Kalambunaw Police Station. Oo. Tapos Oo. Ano ngaran ka? Ano ning duha ka biktima ang nalabuan? Oo, duha ka biktima.
Ang suspect na ton, ang biktima nga niya magutod ni. Magutod. Ang suspect na ton nga duwa, ano man, magutod man. Mhm. Ano ang apelyido ng mga biktima, sir? Ang mga biktima na ton, Makawili. Amo ni ang isa ka biktima na ton, si Feliciano Makawili Jr. E. Velasco. Okay. Ang isa. Tapos ang isa, ang si Velasco ni 38 years old. Mhm. Ang isa, si Jimboy Makawili, Mhm. Velasco, 22 years old. Okay. Ang mga Walang. Ang suspect na ton, amo ni si Reggie Ferraris E. Latusa. Mhm. Oo. Kag si Nelvic Ferraris E. Latusa. Isa patay, isa critical sa pagbinunanay sa barangay Walang Lambunaw. Naglunsar Octubre 19 ang mga katapok kay Youth for Environment in Schools Organization o KUNYES o Santa Barbara National Comprehensive High School, kabasurahan ng bayan. Sila ang nagpanagtag ng mga basurahan sa mga tricycle drivers sa Santa Barbara. Yung ini sa ginresiklo nga PET bottles kung empty 10 liters gallon. Katubig ang ginpintakan ng mga estudyante angot sa pag-amnig kadunang manggat. Mga bahis na Yeso Advisor Eufemia Sonza, kag Yeso President Percy Liza Maniego, sa mga Santa Barbara na months nga pwede makadonar ka 10-liter empty PET bottle kag sa mga tag-iya ka business establishments, ilabi na sa hardwares nga mahimo makadonate ka pinta. Idulong lang sa guard house ka SBNC shots. Pamatiyan ang ilapayag sa interview ni Ugyon Cordero. Donate sang mga empty nga galon sang tubig nga 10 liters and then idulong lang tuyas sa may gate sang high school sa guardhouse and then base ang iban nga mga establishments naton bala may mga surustubra nga pinta kung isa nga ginagamala or what nga daw kay last time ang kabataan naggintagaan man sa isa ka establishment diri kang daw free bala nga mga sobra nila nga pinta, so base kung may ara maka na welcome man namon na para at least magamit man sang kabataan. Ang mga katapok kay Yeso sa SBC Chess ang nag-oversee sa pag-manage kabasura sa eskwelahan. SBC Chess Yeso members naglunsar kabasurahan ng Bayan Project. Kag amuyatong natipon na balita sa bunga adlaw. Tugtugwa sa parang mga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 6.7. Ini si Allyza Cordero. Ini si SK President kag SB member Clyd Octaviano. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.